Duwa ka insidente sang sunog sang weekend naka-record sang ginabanta masobra 800,000 pesos nga halit. Si Kim Salinas nakatutok. Ginlamon sang kalayo ang duha ka padalagan nga boarding house sa Barangay Burgos lapas Sabado sang Udto. Suno sa isa sa mga boarder nga si Christine, nagapanglabayan ni sa may nakitaan nga aso halin sa kwarto sa idalom. Kasi itong day na so, nagsaka ako. Kasi ito base sa akong bala kaya ang akong electric fan, gaanda pa, ginukas ko man ang electric fan ko, why man. Matapos lang ang pila ka minutos, nakabati ini sang lubok. Kung may nagulpi nga nagputok sa idalom, may nagtinggan nga sunog. Tapos ang pagkonsanto, ang kalayo, nagpaibabaw sa akin to sa may kwarto. Kaya mo ito nakabatsyag ko. Diri na kag nagdalagan si Christine kag nangayo sang bulig. Suno kay Angela nga nagapanglabas at ubang sambalay nga nasunog, madasig nga naglapta ang kalayo rason nga nagbulig sila agud mapalong ini. Nagano lang kung sa fire extinguisher naman, nagkuha ko sang tubig naman, yung may isang gram naman, may tubig para makabulig sa siya. Padayon pa nga ginaimbestigaran sang Bureau of Fire Protection Iloilo City ang gintunaan sang sunog. Naglabot sa masobra 200,000 pesos ang ginabanta balor sang danyo sa ginbilin sang sunog. Ang ceiling or ang salon is made of wood. So, kag medyo daan na ganyan nga balay kay based man sa Talia, almost 70 years old na din. So, dahil katama ang kalayo. Samtang partially damaged naman ay kaduwa nga panalagan sa isa ka balay sa Barangay Oñate de Leon, Mandurriao, Iloilo City. Bangod na sunog ini, pasado alauna sang hapon sang Domingo. Sa pagpangusisa sang BFP, wala sang tao ang balay sang nagluntad ang insidente. Sang time nga nagugis ang sunog, wala tao sa sulod balay. So, uli na lang nila na-discover sang nakita na nila nga may aso nga nagagwa sa bintana. Naglabot sa 600,000 pesos ang halit nga ginbilin sang sunog. Wala sang may nasamaran sa mga insidente. Upod Kirmel Borgia, Kim Salinas, One Western Visayas.